5:10 na, 1 Western Visayas na. 5:10 na, 1 Western Visayas na. Mga balitang atong tutukan subong nga Miyerkules, Iloilo LGU ginasuportahan ang pag-apilar sa BFAR sa desisyon sa Supreme Court nga pagpabor sa commercial fishing sa municipal waters sang probinsya. Mga manok pangingisda sa probinsya sang Iloilo apektado sa operasyon sa commercial fishing, nagalaon nga mabaliskad ang desisyon sa Supreme Court sa pagpabor sa commercial fishing sa municipal waters. Pagpang-scam pinagi sa text kag online messages madata gihapon sunod sa NTC6, apisar nga may SIM card registration na nga ginapatuman. Ido pilason matapos 5 ka beses nga gintiro sang Indian target sa banwa sang Murcia. Mga campaign poster nga nagapangguba sa kandidato kag wala nagasunod sa COMELEC guidelines ginpangkakas sa Iloilo City. Kag Ilonggo nakakita sang inspirasyon sa paghimo sang Corona sang Santos sa pagserbe sadto sa simbahan. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mayong hapon mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan, DC sa Iska Banwa sa probinsya sang Iloilo nag-apela sa desisyon sa Supreme Court nga nagapabor sa commercial fishing sa municipal waters sang probinsya. Si Zen Kilantang Sasan nakatuto. Nagapanguna nga pala nga buhian sa mga residente diri sa Barangay Poblacion South Oton ang pagpangisda. Kada adlaw nagapalawod ang maini agud may kuhaan sang income kag may sudan ang ila pamilya. Ginakabalakan subong sang Fisher Folks Association ang desisyon sang Supreme Court nga nagapahanugot sa commercial fishing vessels nga maka-operate sa sulod sang 15-kilometer municipal water zone. Kung matabo, labi nga maapektuhan ang mga manugpangisda. Ang tako gina picture ba may timanan mo 7 patos, mahimo sa 15 km at 15 meters, tama kay gadler, mga bato siguro sa magimbal, gadler, hindi na naman. So mga gagmay ng isda, ubos ka na patay kung sugana. Do, kuwan ka na, halit gini. Isang banwa sang uton sa 16 ka coastal town sa probinsya nga nagapamatok sa desisyon sang First Division sang Supreme Court. Bangod sini, nag-file sang Biyernes ang Iloilo Provincial Government sang motion for leave of court agud maka-intervene sa una nga motion for reconsideration sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kun BFAR. Tinutuyo sang petisyon nga i-review sang Supreme Court ang desisyon. Nanghingiyo kita sa Supreme Court no, nga i-allow kita nga mag-intervene o kung magpahilabot sa ini nga kaso. Kag batonon sa Supreme Court ang aton nga supplement sa motion for reconsideration na gin-file ni BFAR. Ang mga banwa nga nagsumiter sang position paper sa probinsya, ang mga banwa sang Oton, Ahoy, Anilaw, Barotac Nuevo, Barotac Viejo, Batad, Carles, Concepcion, Dumangas, Gimbal, Miagao, San Dionisio, San Joaquin, Tigbawan kag Estancia. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, 1 Western Visayas. Pagpang-scam sa text kag online madata sa gihapon sa piyak sang ginapatigayon nga SIM card registration. Publiko ginapaaligmat. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Quintin Salas, Haro, Iloilo City. John? Jerd, wala sang scammers kung wala sang may mapascam. Gani panawagan sa National Telecommunications Commission Region 6 sa publiko nga magaligmat sa mga mabaton nga text o online messages. Halos hindi makapati ang Ilongga nga si Denise matapos mabiktima sang scam sang damlaglang. Suno sa iya nagkontak sa iyang isa niya kaabiyan nga nagahulam sang kwarta sa balon nga 9,000 pesos. Bangod sa dako nga pagsalig sini sa iabyan, gilayon ini nga nagpadala sang kwarta. Ulihin na natukiban ni Denise nga nahack gali ang social media accounts sang iabyan. Ini ang pinaagi sa text scam sa diin may nag-send sa iabyan sang mensahe sang one-time PIN o OTP nga nangin access sa iya accounts kag contacts. Wala na, bako wala na gidya ang kwarta, nataban gidya ang 9,000 pesos kag muna hindi na mabalik. Ang smishing kag phishing ang duha kasahi isang scam nga madata sa karon sa pungsod suno sa National Telecommunications Commission 6. Ang smishing ang pagpanunto sa text messaging samtang ang phishing naman ang ginapatigayon sa online platforms. Now usually ang text na ina may link na naka-attach sa message. And if you click that link, ma-forward na siya sa website or another application wherein
mga data na rin sa imong device ma-retrieve nila, such as numbers, contacts, birthdays, etc. bank accounts. Sa datos ng NTC, sa 2024 sa bugos nga pungsod, may masobra 2.3 million SIM cards nga gin-deactivate samtang masobra 10 million naman ang gin-blacklist bangod sa pagpang-scam. Sa piyak sang SIM card registration suno sa NTC 6, madata sa gihapon ang scamming. Apang bangod sa registration, mas mapahapos na nga matrace ang mga nagagamit sini nga mga account agud manunto. May medium na sila para mag-trace, or at least may ara sila na medium para kung sinong mga perpetrators ng mga scam. Panumdom sang NTC 6 sa publiko. Sa masami, when it's too good to be true, dako ang posibilidad nga hindi matuod. Gani mag-aligmat sa mga mabaton nga text messages. Hindi gilayon magpadala-dala sa mga mensahe nga nagdaog ka sa raffle. Nagakinahanglan magpadala sang kwarta o kung makasubo nga sahi isang mensahe kung hindi ma-validate. Hindi man basta-basta nga maghatag sang personal nga impormasyon kaangay sang number, social media accounts, kag iban pa nga pwede mangin palaagyan agud mahak ang imo account. Pwede ka mo kadto sa amon website or mag-report dire para at least i-verify napon kung indeed those numbers are being used for scams or for other related crimes. Kaya para at least ma-deactivate namon. Jert, isa man ka pamaagi agud makalikaw sa text o kon online scam amo ang BIRD o kon BIRD strategy nga block, ignore, report, and delete. Jert? Madamo gin nga salamat sa update Kapuso John Sala. Para sa dugang mga balita sa Bacolod City kang iban pang lugar sa isla sang Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Church, mga puso, madamo gid nga salamat. Ido, pilason, sang gitiro sang 5 ka beses sang Indian target sa Banos Murcia, Negros Occidental. Samtang reward money ginatanyag sa makatudlo sang suspect. Yaring balita nga itong gintutukan. Iya ka naluoy di kaya. Kami ginakuan ko yung kaluluoy diyang akong apo yasterya mo. Ginkakibot sang pamilya de la Cruz ang natabo sa ila Ido. Nasa panini nga nagapangluya na sa Pebrero 24 sa ila lugar sa Hacienda Puyas Dako, Barangay Blumentritt, Murcia. Nakaangot sa lawas ng Ido nga si TikTok ang 5 ka Indian target. Ginapatihan nga gingaid pa ini sang gintiro. Di sa kahalin kayang ginhigot ang liog di mahigot nga alambre. Tasun gintiro sa guro nga gintiro. Kay galain ang buot nga kami nagpadako. Ginpo sa social media sa isang residente ang sitwasyon ni TikTok. Rason nga sa bulig sang Animal Welfare Group, gindala sa veterinary clinic ang Ido kag nadapatan gilayon sang pagbulong. Nagsulogin din sa pinsel ko dyan, ay kabalakay ko akong cellphone, balakay picturean ko nisa. Gini mo guro dart ang Ido, no? Para lang, basi hindi pag isa kontento sang isa lang. Nagbayanihan online ang mga animal rights advocate na gud makatipon sang kwarta sa operasyon ni TikTok. Medyo budlay din siya kay si rated siya. Mauukot din siya sa iyang unot mo. Kagti ang fear naman isa ang tetanus. Mayo lang, nahingagaw nga makuha ang mga Indian target nga human sa kabilya. Hopefully mangin eye-opener gisa sa aton. Kag sa ma-move man ang mga aton nga mga agaw brabla sa aton nga layi. Nga sa mas tagaan pag inila sa dulot. Sunod sa Murcia Police, posible na tripan ang Ido sa makabataan sa lugar. Kung lang taon na ito, na Indian target niya, makapatay gina siya. Makapatay na saganisang tao, pamat-sumur sang Ido nga gamay. Nagtanyag sang reward money sa makatudlo sang may kahimuan sang insidente ang Murcia LGU kag iban pang grupo nga naglabot na sa 235,000 pesos. Ginapadalman sa kapulisan investigasyon agud matumod kag mapasabat ang suspect. Sang tinalikdan niya tuig, 2 ka aspin ang ginbiktima man sang pagpangtiraw sa Indian target sa Bacolod City. Ang masuspect ang wala pa sa gihapon na tumod. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Mga campaign poster nga wala nagasunod sa guidelines, ilabi na ang mga nagapangguba sa iban nga kandidato, gain pang backlash ng COMELEC Iloilo City. Si John Sala nakatuto. Wala sa mga tinaga nga paid for o kon paid by. Mayara sang QR codes. Nagaduloble sa mga designated common poster area kag mga pagpangguba sa iban nga mga kandidato sa pagkasenador o kon party list. Ini ang mga violasyon sa mga poster ginpang baklas ang Commission on Elections Iloilo City kay inasang aga. Wala sang pili ang COMELEC Iloilo City. Basta may mga violasyon, sigurado
Kakas! Ilabi na nga madugay na ini nga guidelines ang komisyon. Makabi na gani kuno nga daw sirang plaka na sila sa pagpanumdum sa mga natungdan. We took action on this based sa ilang nga complaint. So this is also a violation sa aton nga COMELEC resolution. Humalin sa nagsugod ang Oplan Baklas ang COMELEC Iloilo City masobra 900 na ka mga campaign poster ang nakumpiskar sini. Check yaron man sa COMELEC Iloilo City ang mga CCTV sa palibot sa mga plaza agud matumod kung sino ang mga nagapangtapik sa mga pagpangguba nga posters. Election offense ina siya. We will identify kung sino, we will find out kung sino no, but for now we have no lead tagin. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas. Wari bilib mga kapuso Ilonggo nga taga Banwas ang Carles nakita sa inspirasyon sa paghimo sang corona sang santo sa simbahan samtang nagaservisado bilang isa ka altar server. Ang iban pa niyang obra maestra hibalunta sa report ni John Sala. Ang tag sa ka-artist, anuman nga genre, may hugot sa ilang mga obra maestra. Ang ila pamilya, mga tawo nga nagkapalibot sa ila kag mga inagyan sa kabuhi. May dako nga bahin sa ila istorya. Kasubong na lang sang isa ka simple nga Ilonggo sa Carles Iloilo nga si Michael. Bangod nagserbi nga akulito sa ila parokya sang 2022 sa masami makita ni Michael ang nagkalain-lain nga mga santos. Tubtob isa ka adlaw. During isang akonteng nga akulito pa lang ko, bali nakita ko ang isa ka santos nga Christ King nga may corona sa higad lang nga papel. Nagambal ako sa Father Hill nga kuraparoko namon nga kung pwede pobrahan sang corona ang Christ King. Ginobrahan ni Michael sang corona ang Christ the King nga imahen. Wala ini maglaom nga didto magaumpisa ang iya hilig sa among craft. Dako nga bagay para kay Michael ang suportahalin mismo sa iya amay. Bali ang akong inspirasyon sa pag-ubra sa crown amo akong tatay. Kaya since pa sang gamay ako, gina-train ako, gina-guide ako sa pag-ubra sa mga craft ko, like mga panganan ko una. Kaya ang una, wala kami ikasarang magpakal sa mga panganan ko una. So kami na lang yung ubra sa mga panganan. Tubtob nga mas nahanas pagid ang iya abilidad sa paghimo sang corona. This time, para na sa mga kandidata sa pageants. Mano-mano ang paghimo sang corona gamit ang gemstones. Pila sa magin obra sini amo ang binibini ng kalibo nga Viva Crown nga puno sa mga duag pula nga gemstones kag brilyante. Ang Halabira Crown nga duag pink. Kag ang Mother of All Crowns nga nagasimbolo sang Ati-Atihan Festival bilang Mother of All Philippine Festivals. Una, ginapamangkot ko na nani ang kuha nila, kung anong concept nila, like for example, anong colors ang town, anong mga colors ang stone gamiton. Kag nag-obra, gina-base ako sa mga festival sang isa ka banwa. Sa karon hindi lang sa Banwas ang Carles ginagamit ang mga creations pati sa iban pa nga mga probinsya sa Western Visayas kag pati man gani sa luwasang pungsod. Every queen's crown has a symbol and every crown may ara sang istorya sang dedikasyon kag talento sa mga artist kaangay ni Michael. Pamatuod nga ang corona hindi lang para sa ulo kundi para man sa tagipusoon. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas. Bantayan pila ka no parking areas sa Iloilo City ginhimo nga parkingan sa pila ka mga residente suno sa Iloilo City TTMO. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mga kapuso pag-park sa no parking areas sa syudad nagapabilin nga problema suno sa Iloilo City TTMO. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Naglabot na sa 1,040 ka mga salakyan ang naklam sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Humalin sa nagsugod ang operasyon sa isang Agosto 2024. Sa datos sang Iloilo City TTMO, 564 diri ang 4-wheeled, 357 ang 2-wheeled vehicles, 94 sa 3-wheeled, siyam sa 6-wheeled kag isa ang 10-wheeled. Apisar sang adlaw-adlaw nga operasyon magluwas lang sa Domingo. Ginako sang Iloilo City TTMO nga nagapabilin sa gihapon ng on-road parking sang mga salakyan sa mga dalanon sa syudad. Gintumod niya padayon nga problemado nga dalanon ang Fort San Pedro sa Iloilo City proper, Barangay Baluarte kag Boulevard sa Molo, kag Barangay Tabugsuba sa Haro. Padayon nga nagabalik-balik ang mga salakyan sa no parking zones. Apisar nga na-operate na ang lugar. Sa Lapas kag Lapos, so nakita naman ninyo nga
kapangayo na sila gani no, damo na naga-inform sa aton ng area sang Gracia, Aguinaldo, Halanduni, La Poscadra, no? Because nakita na to nini, these are major alternate roads nga dapat maklearing. Suno kay Garbanzos, kulang sa gihapon ang 100 ka mga clamps nga ila ginagamit. Rason nga dako ang mabulig sang dugang 100 clamps nga ginapaabot sang opisina. We expect nga it will arrive very soon, no? Kay ti madugang ini sa amon clamping equipment so that kami maka-expand man kag ti kung may mga major nga mga operations, no, ati maanugin namon tanan. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas. Samtang sa Negros Occidental naman mga kapuso, bagong bunag nga lapsag sa Baguio City. Patay matapos sinapahayag wala matipan sa Mayo sa Baguio City Hospital. Insidente ginaimbestigaran na sa LGU. Nakatutok Aileen Pedreso. Ay kung may doktor at kaunay, Siyam kabulan nga nagulat si Patrick kag asawa sini nga si Jennifer, 45 anyos, para makita ang ila baby boy, Apang. Wala man ini naglugay sa kalibutan. Gilayon man ini nga ginbawian sang kabuhi pila ka minuto matapos ginbunag sa Baguio City Hospital. Pagsaysay sang Iloy sa news team, Pebrero 18 sang ginsakitan ini. Una sila nga nagpadulong sa Baguio City Health Office, apang ginrefer sila sa Baguio City Hospital, bago nakitaan nga naglupok na ang palubigan sini. Sang nag-abot na sa ospital pasado alas 11 sang aga. Then pag-abot to, pinirikta ko nila sa labor room. Dito sa labor room, gin-IA ko nila 6 to 7, pero naglupok ng bago water eh. Apang suno kay Jennifer, ginabisuhan ini sang attending midwife na maghigda lang anay. Nakabatsyag sang tuman nga sakit sa tiyan si Jennifer. Alas 7 sang gabi, naghingyo ini nga ipaidalom na lang sa cesarean ang iya pagbata. Apang alas 11 sa gabi ini na pabata pinaagi sa normal delivery. Sang nagwa na, nagkaran-karan na ang mga staff sa hospital. Bangud wala nakahibi ang lapsag suno sa iya. Jared, samo na ko na sa bata. Dili ko may heartbeat, tembal nila may ara ko, no? Paano sa nadulaan, ginawag. disidido gi kuya para matagaan gina ang bata ko matagaan gidla sang dog ng hostisya gi jay. Ginpadulungan sa news team ang ospital apang wala naghatag sang payag ang kagdumalahan. Sa ginpagawa nga statement sang alkalde, ginkumpirma sini nga nagtukod na sang fact-finding committee nga mag-iimbestigar sa insidente. Nagpasalig ini nga mahatagan sa hustisya ang natabo sa lapsag kag manginpata sa investigasyon. Incident report amo na ang basihan kag sugdan sa aton fact-finding committee kung diin makadetermine sila sa ulihi sang kausa. Napatawag na sang alkalde ang mga persona nga involbado sa sining insidente. Ginhatagan namang ini sang isa ka semana halin Pebrero 25 para magpatahag agud makabalay na sang rekomendasyon ng committee. May mga bulig na ginhatag ang LGU para sa ila. Naga-process magid na sila sang burial and funeral assistance. Ginpagatuan ta naman sang aton social worker ang familia. Upod Geruel Banggoy, Aileen Pedraso, 1 Western Visayas. Bangod sa hinubog lalaki patay matapos ginlabo sang iyaman lang abyan sa Tigbawan, Iloilo. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Nagalinapta ang dugo sa kamalig nga ini sa barangay Binaliwan, Mayor, Tigbawan, Iloilo. Dirigin labo sa makapila ka beses si Wilfredo Grijaldo, 49 anyos nga gintunaan sa iya kamatayon. Ang suspect, ang iya man lang abyan nga ginkilala kay Roberto Caniban, 70 anyos. Nagluntad ang insidente mga alas 6 kagabi. Base sa investigasyon sang kapulisan, hinubog ang rason sa pagpatay sang suspect sa biktima. Nakita ko sila dirigin nung yung malang to pagbalik ko, ari mangyapon sila. Magluwas sa hinubog ginaaligarman nga may daan pa nga hilgut-anon sa tunga sang duha kaangot sa ila ginatalauma nga duta. Nagdumot maning raw ang aton suspect mo kay ang iyang pilas sang biktima mambal naton nga may pagdumot sa iya. Gilayon naman nga nagsungka ang suspect sa otoridad. Paathag sini na impito siya matapos magmaoy kag gintapungol siya sang biktima. Kasi sobra ko nga kaugat la. Ito gulo ko. Preso ng suspect kag ginahulat pa ang desisyon sa pamilya sa biktima kung magkapasaka ang mainis ang reklamo. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, 1 Western Visayas.
Oh, exciting mga puso. Mark your calendars na. Bangon mangin memorable for sure ang aton 52nd Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival Experience. Kaupod ang aton sikat ka kapuso stars. Maki-celebrate tupod sa aton Ilonggo fans sanday binibining Marikit stars Herlene Budol kay Kevin Jasso. Magapakiligman si Sparkle star Sean Visagas. Kita na kita sa Domingo, March 2, 7:30 p.m. sa Santo Niño Sur, Arevalo. Kita-kits mga kapuso. Kapuso, ready ka na bala para malabot ang imo career goals? Maghulag na kag mangin kabahin sa leading broadcast network sa Pilipinas. Yari ang mga bakanteng ang posisyon sa GMA Network. Sa mga interesadong aplikante, pwede ka mo magbisita sa careers.gmanetwork.com. Mga kapuso, ginproklamar nga bago nga presidente sa Integrated Bar of the Philippines Iloilo Chapter, si Attorney Mehelinda Penetrante. Sa eleksyon sang IBP Iloilo nga ginpatigayon sa Sabado, nagdaog si Attorney Penetrante batok kay Attorney Eduardo Reyes III. Nakakuha si Penetrante sang 669 ka mga boto, samtang si Reyes naman ang may 109 votes. Magluwas kay Attorney Penetrante, nakuha man sang grupo sini ang landslide victory matapos nagdaog ang tanan nilang nga kandidato sa iban pa nga mga posisyon. Magluwas sa mga on-site nga nagboto sa Iloilo Hall of Justice, may mga miyembro man ng IBP Iloilo Chapter nga nagboto online. Pila sa mga advokasya sang bag-o na pilian nga mga opisyal sang IBP Iloilo amo ang kinamatarong sang kababaihan, kabataan kag indigent communities. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Mabus appointment naman sa mga regional directors sa Negros Island Region, isa sa magintalakay sa pagsinapol sa House Committee on Visayas Development. Yaring balita nga itong gintutuka. Sa pagsinapol sa House Committee on Visayas Development, nag-report ang mga ahensya sa gobyerno may angot sa estado sa ila regional offices nga tukuron sa Negros Island Region. 34 sa 36 ka mga government office ang may appointed, concurrent kag OIC Regional Director. May pilang ahensya ka nga isang DNR nga ginpangayuan patag kun nga sa Bailo Regional Director. Nag-appoint lang sang coordinator o kun caretaker para sa ila regional office. Asked the committee to write the secretaries of the pertinent agencies and department to ensure nga they appoint an officer in charge nga maka-dispense sa mga duties ng regional director. Sa masunod nga tuig pa mapondohan sa national government ang bago nga rehiyon. Padayon naman ang hiring sang tagsa ka regional office. Kangay sang Office of Civil Defense NIR nga ginatutukan ng hiring sa mga empleyado nga may dako nga papel sa task force kanlaon. Now we already have the designated regional director. May transfer tayong 3 tao from Region 6 para ma-augment. Samtang, nagapanghanda naman ang Philippine Health Insurance Corporation sa pagtukod sa opisina sa Negros Island Region sa Dumaguete. Apang sa karon, nagapabiling ng operasyon sa local offices ang PhilHealth sa Bacolod City, Sagay City kag Kabangkalan City sa Negros Occidental. Subong man sa Siquijor, Dumaguete kag Baez City sa Negros Oriental. Wala pa subong sa anunsyo kung saan suguran ang pagpatukod sa regional office. Ang ila sinifiling of claims for the meantime kung diri sa Negros Occidental, diri sa amon sa Region 6, while ang mga claims nga sa mga facilities nga ato sakop sa Negros Oriental sa gihapon ang claims processing ato sa Region 7 no sa Cebu City. Posible nga may himuon nga adjustment sa operasyon kag sa mga personnel sa PhilHealth 6 sa tion nga magguang deadlines sa reorganization halin sa government-owned and controlled corporations. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas. Mga kapuso, sa tunga sang ginaagyan ni Pope Francis sa sakit nga double pneumonia, ginapangunahan sang Pilipino nga si Cardinal Luis Antonio Tagle ang isa ka prayer service para sa Santo Papa sa St. Peter's Square. Ini ang gintambungan sa mga pilgrim kag matagas nga opisyal sang simbahan. Ginpangamuyuan sa mga ini ang ikayong lawas ni Pope Francis kag ginhingyo nga ini ang maka-eksperyensya sa pag-isa sang Kristiyano nga katilingban.
Base sa pinakaulihing update nga ginpagawa sang Vatican, apisar kritikal sa gihapon ng Santo Papa, may gamay nga improvement sa kondisyon sini. Si Cardinal Tagle ang nagaserbi subong nga pro-prefect sa section of First Evangelization of the Dicastery sa Vatican. Nakilala na ang isa sa 3 ka mga sospek nga nagpang-hold up sa isa ka fish vendor sa Barangay Camiri, San Enrique sa Pebrero 19, kung sa di nakuha ang 159,000 pesos nga cash. Sunod sa San Enrique Police, paagi sa Rogues Gallery, nakilala ang isa ka sospek nga nagpangtaya sang binangon. Natukiban man nga may kaso nga threat, physical injury kag iban pa nga record sa barangay ang sospek nga taga Banwa man sa San Enrique. Natala na nga i-file ang reklamo nga robbery batok sa 3 ka mga sospek. Arestado ang isa ka anay seaman nga si Gerald Lapasaran, 43 anyos, matapos makuhaan sa mga armas, bala kag granada sa San Enrique, Iloilo. Sanggen serbihan sa CIDG Iloilo City Field Unit sa search warrant sa poblasyon Ilawod, San Enrique, Iloilo. Na-recover sa raid ang 38 caliber revolver, 45 caliber pistol, homemade nga 5.56 pistol, kag KG9 submachine gun. May mga balaman kag isa ka shell o kon bala sang grenade launcher nga na-recover. Ginpanginwala naman nila Pasaran ang paggamit sa mga armas lutang. Nagdepensa ini nga ang mga armas ang ginapanagihan sa amay nga anay pulis nga ni-dismiss sa serbisyo. Gintupok sang kalayo ang isa ka ancestral house sa Barangay Poblasyon, Toboso, Negros Occidental. Ginapanagiyahan ni Richard Haucoco, anay alkalde sang Banwa, sunod sa BFP. Nakabati sang lupok ang caretaker sang balay antes pa man nag-umpisa ang sunog. Padayon pa nga ginapadalman ang ginhalinan sa sunog nga nagbilin sang 400,000 pesos nga danyos. Nasapuan sa pila ka mga residente ang bangkay sang wala pa makilalaan nga lalaki nga nagalutaw sa baybayon sakop sa Suyak Island sa Sagay City, Negros Occidental. Base sa investigasyon, posible nga naanod sa makusog nga balod ang biktima nga halin sa kaiping nga mga lugar. Ginpalubong nga inis ang LGU bangod wala sa may nag-claim nga mga himata. Mabog sa pagpadasig sa government transactions pinagi sa eGov, kag ELGU app ginlunsar sa Department of Information and Technology 6. Ginlunsar ang application ng Philippine E-Governance Program o kun EGO-PH. Pinagi sini mapasanyog pa sa gobyernong paghatag sa government services pinagi sa digital technology. Mahimo nga ma-access ang serbisyo sa online sa single mobile app kag makalikaw sa pila, face-to-face kag paper transactions. Bilang one-stop shop platform para sa national kag local government, tinutuyo man sini nga mapadasig ang proseso kag transaksyon sa mga residente. Dugang pa ang ginatanyag nga serbisyo sa LGU parehos sang pag-apply para sa clearances, certifications, pati man permits. We will make EGO-PH and ELGU a powerful tool for progress in the Iloilo province and the whole Region 6. Mga pungsamihan sa gihapon ang nag-apekto sa norte nga bahin sang pungsod. Easterlies o kung mainit ka mapangahangin halin sa kadagatan Pasipiko naman ang nagluntad sa dako nga bahin sang Mindanao. Samtang diri sa aton sa Western Visayas, may eksperyensya ng lapta-lapta nga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilat. Tuga naman sang shear line. Ginapaligmat ang mga yara sa flood pati man landslide prone area sila binakon mabaskog ang ulan. Kasarangan, tugtumabasog naman ang hangin kag balod sa rehiyon. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas, kag subong man sa aton mga kapuso abroad, madamo gid nga salamat sa pagtutok. Mag-isa kita kag hibaluan ang mga balita tungod local news matters. Ako si Jethro Charlatan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkat nga pagserbisyo sa pungsod.